Sa number 2, mga heavy equipment sa isa ka construction company ang ginpangsunog sa Himamaylan City. Ginpangsunog ang duha ka backhoe sa isa ka construction company sa Sitio Bulod, Barangay Carabalan, Himamaylan City kagabi. Sa inisyal nga impormasyon nga nabaton sa PNP, ginsunog ang mga heavy equipment nga ginapanagyahan ni Engineer Kenneth Hensulin sa Barangay Serait, Himamaylan City. Nagdangat sa 7.5 million pesos ang halit nga ginbilin sang pagpangsunog sa heavy equipment. Samtang may ara naman sang watchman on duty sa natabo ang insidente. Kag naistorya pa sini ang mga armado nga grupo. Suno sa iya, nagpakilala ang mga armado nga grupo nga silang katapos ng NPA kag ila pagasunugon ang mga heavy equipment bangod wala nagbayad sang revolutionary tax kag gamay ang swelduhanay sang construction firm. Padayon pa sa karon ng investigasyon sa kapulisan kag BFP angot sa insidente.